Puluyan sa San Jose Antique nasunog. Duwa ka mga bata na salbar sang kasilingan matapos ginbilin nga nakandaduan sa ginikanan. Si Rujimar Sukaldito nakatutok. Maswerte nga natingwaan nga masalbar sa mga tupad balay ang duwa ka mga kabataan nga natrap sa sulod sang ilan nasunog nga puluyan sa barangay Badyang, San Jose Antique alas 9:20 kagabi. Nagatrabaho ang ginikanan sa kalduhan kag ginbilin nga nagakatulog ang duwa ka bata. Ang malain kay nakalak ang mayor nga pertahan kag natrap sa sulod sang inabalay. Hindi ang nagtinggi-tinggit ko, gipataklas ko lang kang cyclone ang bayi. Hindi ang laki ta na burugoy nagwa na kan pero kalayo rin dyan pagwa na, amo to ginalsa na ken pagwa sa ano kag nangayo kami ibulig. Pagbalik kura mo ko't nakita nga nagasadlab. Pagabot ko sa balay to dampi, nakapungko lang ko gamay tapos nabatian ko ron nga may nagasiningit. Ay kung ko pag-agi ko kay na ura pati gasadlab, pagkita ko gasadlab na nawag lagi ko sa fire station. Halos 45 minutos kag ginaway sa mga bumbero ang kalayo. Mabatian pang paglinupok kag ang pagkasunog sang motorsiklo nga yara sa sulod sang compound. Suno sa amay nga si Aurelio, masami nila nga ginabilin ang ilang kabataan pagkatapos nga magapanyapon agod nga makatrabaho sa kalanaan sa atubang sang hospital. Ginasuspitsahan sini nga posible ginhungod nga sunugon ang ilabalay. Maramo hindi bayad amo relasyon mo sa magutod. Nice. Sa isa-isa bla sa nga takpik na mga asawa. Atagi ko ka posibilidad basi ko na padalman na isa. May gibilin na nga mga gamit siya dyan nga nakasaksak pa. Ginklaro naman sang utod nga si Joel nga wala siya sang hinanakit sa iya nga utod nga si Aurelio. Apang ginako sini nga hindi maayo ang ilang relasyon niya mag-utod. Suno kay Joel nga posible nga ang duwa sini kahinablos ang may ginhimo nga nagtugas ang pagkasunog. Sa dorok bata, dorok mati kung himo anda. Ito nagdalang sunog. Pero lakmaan kung ano ang tabo nila. Pero mo sa part mo limpyo bali ang konsensya mo yang away. Padayon ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection sang gintunaan sang kalayo. Balita gikan sa Antique, Rujimar Sukaldito, One Western Visayas.